Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ng inakabuhi ng inbahin sang Provincial Jail, sa diin ang apat kapamusod sang pader ng inlulubgan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga nangin saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsos. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton kag makigbahin kita sa ila kalipay kag pag-antos nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Agad na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangganabong na tagparamati. Sa karun nga adlaw, padayunod naton ang kasugpun sang sulat nga ginataga naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad, amo na lang ang akong paghilibion sang mahibal-an ko nga wala nagali sang unod ang bank account ni Peter. Tungod gingasto kuno niya ini sang madisgrasya si Efren. Kag sinanay naman, namangkot siya sa akon kun mabalik pa ako sa Saudi. Apang ginhambalan ko siya nga hindi na ako magbalik. Diri sini nga bahin mapadayon na nga akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Uy, hala. Ato si Ricky, ho. Nagapangasubo naman siya. Ayan, ginsakaan sang hangin ang ulo niya mo. Man, wala pa siya makakaon. Di, gindalan ko siya sang pagkaon. Duwani ka pandisal, kag pinirito nga itlog. Nanamita ni siya mo. Oy! Ricky, aring pagkaon mo, Magkaon ka bala? Parang masadyahan ka na. Butang ko ni sa tubang mo, ha? Na, ara. Nabutang ko na sa lamisang pagkaon mo. Magkaon ka na, ha? Para bala nga mabusog ka, Ricky. Hindi ako si Ricky. Hindi Ricky ngalan ko. Efren ang ngalan ko. Ara ka naman. Nagsilingin si Mr. Malbar nga ikaw si Ricky. Si Efren niya, dugay na to'y napatay. Nakaon na to siya sa mga lago. Sige na bala, magkaon ka na. Sige ah. Ginbayaan naman niya ako. Kami lang permi ni Ninay ang nabilin diri. Kami lang nag-atubangay. Kag may mga lalaki man nga nagakadto diri. Kag natawag niya ako sa ngalan niya Ricky. Apang saan matabuin na?
nga nangin Ricky ang ngalan ko? Kag hindi na Efren Ruiz? Kag tagsama minsan ako? Nagalingin ang ulo ko? Dasun, gusto ko nga magtulog na lang. Kag kung makabugto na ako, aga na. Dasun, pakano naman ako ni Ninay? Amoy na nga bisan paano, nabuhi pa ako. Pero siling nila, patay na kuno ako. Kagamoy na, nga si Ricky na ako. Medyo, anong balita? Amo mang gyapon ng balita. Nakaibalo ka naman nga siya lang ang akon masugilanon, kagula na sa iban. Isa pa wala mas ang problema. Ang aton pamilya, okay man ang ila kaimtangan. Kaayo man sang ila kabuhi, subranti sa pagkaon, madamos ang kwarta, kagkun ano pa dira nga gusto nila baklon, mabakal nila. May kwarta sila nga dapat gastuhon. Gani, wala ina problema. Kaga kita iya, mahulat na lang kung san o pagwaon diri. Mahulat lang kita diri sa pilakadlaw. Makagwa pa yan kita sa pilakadlaw? Om, nga nakasiling ka si Nawili. May ginutik sa akon si Usting. Ang naga... Star sa cell number 9. Ano kuno? May mga priso kuno dito nga miyembro sang Kon-Kon Gang. Oh, de. Ano kuno ang iagin siling? Mahalong lang kuno kita. Kaya may mga priso kuno nga naghandom sa pagtipok sa aton dire. Mabugali. Kag kinahanglan, makaibalo sina si Colonel Sugaton. O kung ba si Colonel Sugaton man ang mapatipok sa aton dre? Ano? Kaya nga buhaton niya ina. Kita lang ang nagpasugot sang iya gusto nga matabo. Dasa hindi ka bala pulis, Jomo. Nagapati kagin bala? Nga hindi pagbuhaton na ni Colonel? Ha? Wala kita yan siya sang handom nga paipuso na lang kita sang dalayon. Agod malubong upod sa ato na tong iya nga ginbuhat. Medyo, pulis kita. Kag wala man bala ina nagasulod sa pinsar mo, ha? Kung sa bagay, nagasulod man ina sa pinsar ko? Apang wala kita sang pamatuod nga buhaton ina ni Colonel. Apang ang ginsiling mo, nga nakabati kay Usting nga may mga priso nga naghahandom sa pagpatay sa akon, nga nga handumon niya kita nga patyon. Wala makita sang atraso sa ila? Hindi pala mas makapayo sa ila nga patay na kita. Kaya ang patay, hindi na makahambal. Hindi na makasugid sang butang nga dapat nga isugid. Ako, nagapaminsar ako. Nga hindi ako magpasugot nga patyon sang bisan sino nga priso dire. Amuin ang ginambala naton nga safe kita dire sa prisoan sang sagwa kita. Pero subong, nagaduha-duha na ako. Kinahanglan, makagwa na kita dire. So wala pa kita matudas sang gang ngayon na. Kung matuod gid man ang ginasiling mo ngayon na, wala ko mahadlok nga sukton ang Colonel ngayon na. Wala ko mahadlo kung pila mang kamedalya ang nasabit sa yaduhan. Hindi kay siya lang makaibalo maghampang sa pinulis. Amuang kita, Willie.
sugilanon sa sulod sang prisuhan nga pahipuso na lang sang dalayon si Pulis Joke at si Pulis Willie tungod sa ginhimo nila. Sa pagpadayon ko pagid. Gusto si Miguelie. Kinanglang yung maghalong kami. Oh. Hindi kami makasiguro subong nga hindi kami pag-ipapatay ni Colonel Sugaton. Kani sa wala pa matabuhi na, kinanglang makagwa na kami diri. May ginauyatan kami nga armas agud nga maumid namon siya. Ang matuod iya plano ang gintuman namon. Ginpatay namon ang isa kabata nga ginatawag kay Ricky. Kag si Ricky nga ini may kanahong isa kabata nga ginatawag kay Ifrin. Pareho sila sang edad. Kag pareho man sila sang kataason. Ugaling mas gwapo si Ifrin sa kay Ricky. Gani ang ginbuhat namon. Ginhatok-hatok namon ang yanawong. Ginhatok-hatok namon ang nawong ni Ricky. Agod niya hindi sa makilala nga hindi siya si Ifrin. Hindi sa makilala sa nga ginikanan. Pati ang mga ID ni Ifrin ginpasalo namon sa kay Ricky. Gani, sang makita ang yabangkay, siya ang gintawag nga si Ifrin Diaz. Apang ang matuod nga si Ifrin Diaz, gintapok namon sa malayo nga duok. Kag siya subong ang ginatawag nga si Ricky. Maayong mag-idea si Colonel, do sa piyugin. Kag kami nga mga pulis, kami, labi na ako, amo ang nagtiro kay Ricky. Kay man, sindikato kami nga pulis mo. Ginhatagan kami sang dako nga kwarta para ibilin sa amon pamilya samtang ginapriso kami diri. Sa pangako nga pagwaong kami ni Colonel Sugaton diri kung magtahaw na ang isyo. Bilib gid ako kay Colonel. Nagapamangka siya sa duha ka suba. Kung pahambalo nagasimpatiya sa kuno sa human right, sa mga drug addict nga ginapamatay nga wala sang hustisya. Oh. Kag kuno siya ang loyal nga Colonel sa gobyerno. Ah. Apang subong nga naglinong na. Naglinong na ang isyo nga ini. May nagwa nga may mga priso nga naghahanda sa pagpatay sa mga duwan ni Willie. Ah. Kinanglang hindi kami maghatag sa bisantiyotan nga kumpiyansa. Kinanglang makagwa kami dayon din nga buhi kag hindi patay. Nagring naman ang cellphone. Siguro, nagpanawag naman si sir mo. Kung sino ang sir, wala ko makahibalo sa ngalan niya. Sabton ko ba lang cellphone? Hello, sir? Maayo man, sir, ah. Nagakaon pa man siya. Pero nagsiling siya nga gusto niya magpauli na. Ano, sir? Uy, sir, makaluluoy man siya. Ate, huo ah, huo sir. Tumanon ko na lang ang imo ginasiling. Oo, sir ah. Bye-bye. Uy, hala. Kanami man sining cellphone ba? Pwede lang ako matawgan?
Pero hindi makumakatex kag makatawag. Ano ni nga cellphone man? Daw lang-ulang nga cellphone eh. Pero ano tong siling ni Sir Man? Nagsiling siya nga ang tsokulit nga ginapainom ko kay Efren. Butangan ko sang hilo. Kag kun mapatay siya, ilubong lang dayon sa idalom sang lubi. Ay, makaluluoy man si Efren. Sa idalom lang siya sang lubi ilubong. Pero nga ang patyon gid siya. Wala man siya sang sala. Ah, sa gabi ko na lang siya paimnon ah. Maayon akay, diretso na lang ang iyang pagtulog. Kung mapatay si Efren, mapauli man ko sa amon ah. Pasi pangitaon ako nanday nanay. Basta lang kung aging kuha dito mo, kay maatipan ako sa masakiton. Ang masakiton gali, amo si Efren. Pero, hindi manggali siya yung masakiton. Babuot kid lang siya nga bata, bro. Pero, kinahanglan, tumanon ko gid si sir. Kay kun hindi, basi maakig siya sa ako. Nay, nag-ano di si Casnilo? Sa makita niya ako, naglakat siya dayon? Ah, may ginsugid lang siya sa akon ah. Anong ginsugid niya si imo, Nay? Mas maayo, nga hindi ka makahibalo. Nga, Anay, how? Nakita ko nga masami nagakadto diri si Casnilo. Apang nagalikaw siya sa akon, Nay. Ah, ayhan, naluoy lang siya sa imo ah. Kung... Naluoy siya sa ako, Nay? Oo, naluoy siya sa imo. Kinakaibalo siya ga, nagapangalisod kagihapon sa kamatayon ni Efren. Matuod din, Nay. Mapatay ako, nga si Efren ang unod sang kaisipan ko. Ay, saling, hindi mo lang kung tanay pagbatsyagon ang isugid ko sa imo, ha? Ano, ina, Nay? Isugid ko na lang sa imo, ah. Ang insugid sa ako ni Nilo. Ano na, Nay, how? Nagatinunto ang bana mo. Si Peter, Nay? Bilang ko si dagat na ako'y di makahinga sa ini na dumadaloy. Ialay mo ang bakong pag-asa sa tulad kong nasadlap sa pagkakasala. Magambian sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton patuntunan Provincial J. Kag kami diri, sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa ato para tuntunan. Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines, patuloy na number one sa drama. Fast Radio Bombo!